gid naga-brown out sa amon ambot kung ano ang problema diri sa amon sa Aklan Electric Cooperative. Kay man damo man diri nga mga netizen puro na lang gid post sa social media. Nagasakit na nga kun mata pinamantaw sang ila reklamo nga ikalima na ini nga gabi nga sigidas ang power interruption kada pagpatak gid sang alas 10, alas 9 kung sa diin inog katulog mo na tani. Ay timbis matulog ka maligo ka na lang sa balhas mo walas kapin pa kung imo nga kwarto way gid sang malapsan sang hangin. Santang bombo si Bombo Radio. Kaya ang mga driver at ang mga transport group sa amin sa probinsya sang Aklan matapos gani ini na naman yung pagpatuman sang big time oil price hike. Sunod dire sa pila ka mga drivers kag transport group ay nagid sila sang may uli pa sa ilang pamilya. Dati ginabawalan man sila sang LTFRB nga mag-ungkat na lang or mag-untat na lang sang ila sining pagbiyahe kay man igo na lang gid, maigo na lang gid pang bakal sang diesel kag gasolina ang ila sining makita kada adlaw. Pangway man sila choice siling to sa mga driver. Sige public service na lang ini. Pero tubtobasan o ayhan na public service na lang gid ang ila sini nga himuon kung why na sila sang may ginauli sa ila sini nga mga pamilya. Samtang Bombo Radio Western Visayas ang amon man diri nga Philippine Red Cross Aklan Chapter magapatigayon man sang blood donation activity subong adlaw June 14, 2022 kasunod din sa celebration sa World Blood Donors Day subong nga adlaw. Nagainganyo sila kay man damo gid sa mga masakit, hindi lang dengue ang nagakinahanglan sang dugo rason nga kung sino gid ang qualified no kag pwede gid yung magdonar sang ila dugo, pwede gid sila nga makipag-angot sa amon sini nga PRC or Philippine Red Cross Aklan. Amo lang ni so far ang amon nga mga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Resi. Salamat sa kay Bombo April Joy sa Bombo Radio Kalibo. Tingamon diri man nga mga balita ti kahapon. Ginulan man ni sang buyayaw pagkamalaot ining ikaduhang adlaw sa implementasyon man sang local public transport route plan. Kung sa diin ginkulang ya ang unit sang jeep nga nagasugat o nagasalo sa mga residente kon sa mga commuters nagikan sa probinsya sang Iloilo. Kahapon ang sa Banwa sang Pavia sunod dito sa kay SBP Trimañez nga ang gin pangako sa ila gin promesa sa ila nga 95 ka unit ang magasalo sa mga pasahero nagikan sa Central Park man sang Iloilo kag sa Banwa sang Pavia, pero kahapon wala naglabot sa 95 ang nagkita nila nga naggasalo dito kag nagkuha abi or nagsalo sang mga pasahero. Diri naman niya sa Muhon kag sa Tagbak Terminal damo man sa mga unit man sang jeep ang wala nakabiyahe bangod nga wala sang special permit nagikan sa LTFRB Region 6. Tiyan mo na ka special gid sang permit nga kinahanglan pa nga hulaton nga nagtugas ang huol halin la sa 6:30 tubtob las 9 sa aga nga pagtindog, pagpainit kag pag-agunto sang mga commuters namon diri especially kay ti wala pa gid iya sang special lane or priority lane para sa mga PWDs kag sa mga senior citizens. So natabo kahapon mix ang senior citizen, ang mga PWDs kag ang mga regular yang mga pasahero mix nga nagaugtas kag nagalagas sa mga jeep nga nagaabot sa mga terminal namon. Kay ti according sa bahin niya sang city government man ginako Manila nga mayara gid man sang inconvenience nga natuga ang ining implementasyon sang LPTRP. Sunod naman diri sa operations manager sang Muhon Terminal nga si Iloilo City Councilor Lyndon Acap, ang problema lang kung tanay sini ang kakulang sa unit sang jeep. Ang sabat sini ti dugangan ang unit sang jeep nga magabiyahe galing kay ti wala sang special permit. Nagapahangin malang ding mga unit man sang jeep sa amon na nagahulat sang go signal from LTFRB 6 pero wala sa gihapon sila ginhatagan sang special permit.
Pero ti isang ulihi, sang hapon-hapon na sa ginpatigayon nga meeting, desisyon na lang at ibisan wala sang special permit. Kung may ara man lang sang kumpleto man lang ang dokumento, hindi pa expire ang mga dokumento, mahimo sa gihapon nga makabiyahe Bombo Radyo Western Visayas. Ang mga may ruta nga Leganes nga tuman ka apektado kay ti halos sa 400 ina ka unit ang mga jeep dira sa may bahin sang Leganes nga nagasulod diri sa may syudad sang Iloilo. Emosyonal man sila kahapon kag naguntat na lang kay ti ano man bing kuhaon mo sa paglibot-libot mo halin sa Tagbak Terminal pabalik sa may Leganes, ano man bi kadamo sang pasahero ang magasakay sina? Ano gid bi kadamo sang pasahero halin sa may Leganes, especially kung hindi man lang peak hours, tidugangan pa sining presyo sang gatong, tapos wala pa sila sang sigurado, wala pa sang kasiguraduhan kung balati may kitaon sila subong adlaw ti ano na lang aguntugid agwantagid sila anay kag panawagan sila nag-challenge nila ang Iloilo City Government ta sinidiri yang Iloilo City Government naghambal man niya nga ti kami naga-implement man lang kami programa niya sang Department of Transportation, pero ti kahapon to wala nato nakita bi ang presensya sang LTFRB Region 6 ang spokes or ang head niya sang PSTMO kag ang planning officer man niya sang probinsya at wala sang actually hindi man ni gani accountable ining planning officer sang probinsya nag-speak man lang siya kung anong mahimo nga mabulig sa sining mga provincial jeepneys amoya ang pagkamalaot sang tawo ti ano man lang sini ang ila nga mahimo kay ti naga-follow man lang sila naga-obra man lang sila sa ila nga obligasyon ti sa subong nagpromesa ang LTFRB nga magahatag or mag-allow na sa sining mga jeepney o units sang jeep nga wala bisan wala sang special permit. Dahil na pamangkot ganit naton diri ano gid ka special inang special permit nga ti kahapon kuntani kahapon sang aga na kuntani gin grant na ina or gin paiway na lang ng paghatag sang special permit agod nga ti hindi lang magtugas sang huol kaysang nagliligad pa ini nga petition man sang iban nga mga grupo especially sang mga provincial jeepneys nga matabo gid ni nga may damo sang stranded sa mga terminals di wala gid nagsala ang ila tong petisyon to gin sabat ato sang PSTMO or sang city government kag sang LTFRB gin pangakuan nga hatagan or may ara sang ibutang dira or pabiyahon dira nga enough nga unit sang jeep. Pero ang natabo kahapon, wala ginakulang ya ang unit sang jeep kahapon, even ang modernized jeepney. Ang Iloilo Business Club naman niya, nagpagwa sang statement nga ginakabig nga isa ka necessary burden ang ining implementasyon sang LPTRP. Tigin pa kamalaot sang iban, paano nag-necessary burden? Kay puro malang ni burden. Necessary lang siguro ya sa ilang bahin. Pero kung nantawon mo sa the whole picture, burden lang gini para sa mga commuters kag sa transport groups nga apektado sining implementasyon sang LPTRP. Dira sa bahin niya sang Bombo or kung dira sa bahin sang Bacolod Bomboan, naka-implement na bala kamo or kamusta na dira ang implementasyon sang LPTRP? Nakasugod na bala? Nakapasa na sa LTFRB? Ang amo na diri Bombo Rizzi, why na sang may nagasulod diri nga mga jeep halin sa let's say ang pinaka nearest gira samtang gani ga discuss ka di blang Leganes o mo na kay nearest manang siya sa Tagbak no react sila kay hindi na sila kasulod pero sang una pa man ang mga talisay niya why na niya nagasulod diri sa amon pila na ka years ago no ni mga nearest sang una amo man ang reaksyon Bombo Rizzi kay ti hamakon mo ang talisay lapit-lapit na lang nas bata lapit-lapit na lang nasa terminal gap ginapanomdom mo kani kay kahapon grabing nakita ang mga reaksyon dra sa mga kauturan naton dra sa Iloilo do halos mamuyayaw tanan-tanan na lang ang pagpakamalaot so basta gani may pagbag-o mayara gid na iyasang reaksyon kaya mo man ang natabo sa amon diri pero dapat responsible enough kung ang LTFRB ang PSTMO tanan nga dapat i-antisipar na nga daan nga kung ana lang tanan ng mga jeep dira sa terminal may masalo para hindi magdaang-daang ang mga pasahero nga mo nang tunaan gidya kapon nga pwerte gidyang pamuyayaw Bombo Rizzi. Amo gani Bombo tigi na expectar na inigidaan nga ti amo ni
nga hulaton ta pa bala nga magka-problema kung pwede man lang nga masolve samtang nga wala pa na or mahataga na sang intervention na pangitaan na sang intervention antes pa man magtuhaw ining problema dira sa Kalibo ya Bombo April daw sa nagligad naka-mention man ikaw nga amo paning ang LPTRP ginatigayon pa may ara pa bala sang mga nagasulo dira nga mga provincial na mga jeepneys dira sa bahin iya sang syudad or sa bahin iya yun sang Kalibo. Tama ka gid dira Bomboresi. Kung kamo dira naugot na kay ginapatuman kami dira ang mga driver namon dire excited na nga maipatuman na. Kaso ang ilang aplikasyon sa ini nga LTPRP way pasigo na sumiti didto man sa may bahin sang region. Ay sila excited sila agad nga makalon kuno kag makabakal sa ini nga modernized jeepney pang way pagid na process ti sumong ang dati pagid gihapon nga nakaangdan namon Bomboresi sulod man gihapon diri sa amon na. Ay ti excited man sila kung sano pero let's see, no? We will see kung pareho man bala sa inyo dira nakita man namon sa mga Facebook post ninyo. Grabe ka tuman ka katatuman ka damo ang mga nagapila nga pasero. Te ako plano ko tani makadto Iloilo. Nadismaya na lang ko Bomboresi. Di ka na lang anay magkadto diri hulatan na lang anay nga tapos ni mag-solve ni sang bahin niya sang LTFRB kag Iloilo City Government ining problema. How about dira iya sa Capi sa Bombo Zaldi anong huring-huring dira iya sa LPTRP may ara ba laman kamo sang LPTRP dira nga i-implementar man? Ay na wala pa gid na sugura ng pag-implementar sila. Although may mga nagabiyahe na diri nga mga modernized jeepney sa syudad sa Rojas, pero may nagabiyahe man diri ang mga traditional jeepneys naton. Pero ang dira bala sa Iloilo tani Bombo Reze pag abot sa sining implementation blang ginggulpi lang Manila although hindi man malipod nga may mga abiso naging man na humalin pa sadto pero no nagulpihan gini siguro ang mga tao tani ang mga hinyo ni balasang pila dira ka mga transport groups sang mga provincial jeepneys tani agin pamatian man ni anay kay man na pwede man na sila maka coding no kung sa subong abing aga or subong adlaw sila amo lang nga mga grupo sa jeepney ang makabiyahe pa sulod ang susunod naman kay para maamatamat lang bala makaamatamat man baton sining mga nagamaneho sa mga provincial provincial jeepneys ilabi pa karon nga grabe ni ila man nga pagkinahanglan kay nagaminahal ang presyo sa produkto nga petrolyo partikular sa crudo Bomboresi. Amo gani Bombo Zaldi sa na-mention na ginato ni Bombo April nga ginadalian ko sang iban niya kay ti makalow na kuno sila. Amo man diri sa may syudad sang Iloilo gindalian ni para nga makalow ining mga transport cooperative man. Galing kay ti may mga ginpang request diri nga ti suspend lang anay ining implementasyon kay ti ginapanan nga hindi pa gid ready nga i-implementar ini. Pero ti wala man niya nagpapugong gin-implementar gid ti tan-awa kun di ginutok nagagrinual kahapon ti subong ko no. Hindi na ma-expectaran or hindi na maka-experience ng mga commuters natin. Dito dugay sa karo naman natin ko na bala enough na yaang numbers ang unit nga igabiyahe or amo sige hapon. Alang-alang natin na trampo, hindi ko na pabalik sa inyo. Okay, sige, salamat gid Bombo Radyo. Salamat. Basta may pagbago gari mo ginano, that's normal nga